Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 ng mga balita sa Negros Island Region. Ang amo ni gadulong sa inyo. Kagyari natin yung mga top stories of the day. Today is April 24, 2026, Biyernes nga adlaw. Filipino-American, isa sa mga napatay sa Toboso encounter. Isa ka ginaligar NPA patay sa isa na naman ka enkwentro sa Canlaon City. Construction worker patay sa aksidente kag ginlamon sa cement mixer. Illegal nga manufacturer sa sigarilyo nga natukiban sa Negros, may kaangtanan sa illegal nga bulangan sa Talisay City sunod sa DILG. Kag sa Good Vibes Weekend, mapamugnaw naman ta sa isa ka resort sa tripping ni Romeng. Pinagtanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, ginahandaan na karon sa Department of Agriculture ang mainit na panahon kasunod sa pag-anunsyo sa pag-asa sang El Nino Alert. Gina-forecast nga magalawig ang kondisyon tubtub sa Enero tubtub Marso sa masunod nga tuig suno sa kay Agriculture NIR Director Engineer Jose Albert Barogo. Sa May 4, ginapaabot nga magapadulong sa NIR ang Bureau of Soils and Water Management para magpatigayon sa assessment. Isa sa mga namuno ni Governor Eugenio C. Lacson sunod sa kay Barogo ang pagpatuman sa cloud seeding operation. Ginapaabot niya ang request ka ginahaylo nga mas maayo pagid kun may SP resolution na para diri. Ang visible gid nga epekto sa karon ang sang init sunod sa kay Barogo ang yara sa mga tubo, pero magapatuman pa man sang damage assessment ang BSWM para mapatpod ang iban pagid nga mga nahalitan. Sa Mayo 1, ginapaabot nga maga-close na ang irigasyon sa norte nga bahin sa probinsya, kani ginapaabot nga ini nga mga areas ang maapektuhan kag ginaplastar na sunod sa DA ang mga tikang. I already contacted BSWM about this. So sa May 4 manaog na diri ang BSWM to conduct ng assessment sa aton nga area. Then hopefully we can have that cloud seeding na dayon. Sa number 9, pag-rehabilitate sang dog pound sa Bacolod City, di pa masaguran bangod sang mga illegal settlers sa among area. Natukiban sa Bacolod City Engineers Office ang 148 ka mga balay nga natukod sa sulod sang compound sang dog pound sa Bacolod City sa Barangay 35. Ginsiling ni Engineer Loben Ceballos ang pamuno sang CEO nga hindi masuguran sa syudad ang pag-construct sang bagong nga building sa among pasilidad bangod may mga balay pa sa lugar. Nagpakig-angot na ang CEO sa Bacolod Housing Authority agud mahatagan solusyon ang among problema. Kagalayon sila nga mapahalin. Lugong pa ni Ceballos kapin sa 10 million pesos ang ginpain nga pondo sa syudad agud napatukod ang bago nga building sa among pasilidad kag by notice to proceed na ini. Pagasugda naman sa CEO ang pagkayo sa mga cage kag pagtakod sa mga solar panels sa animal shelter. Kapin naman sa 3.2 million pesos ang pondo para sa among rehabilitasyon. Sa karon, nagahulat na ang CEO sa desisyon sa BHA kung ano ang mga nagakaangay nga obrahon sa mga informal settlers sa lugar. Muntigayon na nga ma-rehabilitate ang among pasilidad, sarang ini maka-accommodate sang 1,000 ka mga stray dogs. We'll wait for the update ni Bacolod Housing, and then pero ang aton niya nga solar kag ang repair sa mga cages maka-proceed na yan. Kay arid sa SPIAC ang mga building talang nga may na portion of the lot na okupar sang informal settlers. Kamo sang urgent sang last no nga daw 3M daw. Amo to ang actually ang dog cages tong urgent, but because nga gusto tabla nga mag-construct sang kabilugan ang gilang services na dala ang vet and animal shelter. So that's why ginobranda to the master plan. So sa master plan to ang solar nga lighting kag ang mga repairs ng cages makaproceed na ta. Ang layout sang building amo na ang i-remove ta na ang mga informal settlers. Sa number 8, duha ka mga salakyan kag isa ka tricycle sa Bacolod City ang nagkarambola. Isa pilason.
Nagresulta ang pagbungguan sa duha ka mga salakyan kag isa ka tricycle sa pagkasamad sa isa ka persona sa tubangan sa Bangga Metal sa Circumferential Road sa Barangay Alihi sa Bacolod City, Huwebes ang gabi. Gindala sa ospital ang pasahero sa tricycle nga si alias Vilma, 33 anyos, matapos makaangkon sang pilas sa iyang agtang. Nagagawa sa investigasyon nga nagliko patu halin sa dalan Alihis pagkadto Circumferential Road ang utility van sa maglapaw ini sa lane nga para sa northbound traffic. Bangod sini, nagbungguan ang utility van kag ang Toyota Avanza. Wala nakapreno ang nagasunod nga tricycle sa Toyota Avanza kag nabunggo man sa pangulihing bahin sini. Sa number 7, kumpanya nga nagapanghakot sang basura sa Bacolod City ang nagaduso nga mapatuman na ang Waste to Energy nga programa. Kinaduso sang International Solid Waste Integrated Management Specialist Incorporated o ISWIMS na masugura na ang pagpatuman sang Waste to Energy Project sa syudad sa Bacolod. Ginsilig ni Mario Sandil, ang Operations Manager sang ISWIMS nga ilaman kinabuligan ng syudad nga mapatuman ang WTE bangod dako ini nga bulig sa pag-dispose sa mga basura ngayon sa sanitary landfill sa Barangay Felisa. Suno sa iya, kung mapatuman ng WTE, hindi man mangin problema ang pag-dispose sa mga basura bangod planta na ang mag-ubra sini kag hindi na magtinir sa sanitary landfill. Kung mapatuman suno sa iya, ini ang mangin pinakaunang WTE sa bukos nga Visayas. Samtang yara na sa 75% natapos kapag construct ang cell number 5 sa among landfill. Gisiling ni Sandil nga ginapabot nga mangin fully operational na ang cell number 5 sa ikaduha nga semana sang Hunyo sini nga tuig. Ang among cell ang may kalaparon nga 2 ka hektarya kang sarang makabot magbutangan sang 2,000 to 5,000 tons sang basura adlaw-adlaw. Ginatan-aw sang ISWIMS nga magalapot sa duhat tub-tub 3 ka tuig ang lifespan sang cell number 5. Kung tigayon na nga mangin operational ang cell number 5, unta to na sang ISWIMS ang pagbutang sa basura sa cell number 4. Yeah, assurance namin is kung ano yung like what ginagawa namin sa ibang landfill like in Metro Manila, we're doing here. Kasi kung kukumpara mo sa Metro Manila to, napakaliit nito. Kaya mas sabi ko nga, kung dito, mas maibibigay namin lahat yung mas magandang landfill. No? Tama yung sabi ni EMB na nationwide, yung magiging model nito, program nito. Sa number 6, isa ka construction worker ang patay sang aksidente nga malamon sang cement mixer. Patay ang construction worker matapos aksidente nga ginlamon sang cement mixer sa ginobrahan nga dalan sa barangay Batangan, Bindoy, Negros Oriental, Martes nga adlaw. Ang biktima gikilala kay alias Ray, 31 anyos. Nagwa sa investigasyon nga samtang nag-operate ang cement mixer, gin-check ini sa biktima apang ginlamon ang iya uniform kag pati siya nadalaman. Gindala ang biktima sa ospital apang siya ang gideklarar nga dead on arrival. Sa number 5, nag-resume na ang DSWD sa pagpanagdag sang fuel subsidy sa 7 ka mga syudad sa Negros Island region. Sunod sa kay Arwin Razo, ang pamuno sang DSWD NIR na lakip nga sa mga nag-resume sa releasing amo ang Bacolod, Bago, Kabangkalan, Nacarlota, Sagay kag Talisay. Mga 5,000 ka mga tricycle drivers ang magabaton. Pinakamadamo diri ang Bacolod, mga 3,000 sunod sa kay Razo. Kung hindi matapos sunod sa kay Razo sa duha ka adlaw, para ini nga tubtub sa marason nga semana. Ini sila ang mga wala pa mabayaran, mga wala pa naka-claim kag ang mga yadtong na-exclude damlag pa. Ang mga LGU nagpadala sa liwat sang listahan kag liwat nga nag-cross matching. April 30, target nga matapos na ini sunod sa kay Razo para makasugod naman sila sa pagpanagtag sa mga driver sang jeep kag TNVS. Pero sila nagapakig-angot sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board bangod ini ang sa idalom na Manila. We will finish it by April 13th, next week. Para makashift na kami sa, hopefully, yung mga PUJ. Waiting lang kami ng additional na instruction for the public utility jeepney and then yung mga
PNVS para we can pero we are in constant coordination with LTFRB kasi magagaling na ngayon sa LTFRB yung list because ito yung mga transport sector na regulated ni LTFRB. Sa number 4, sinigid na mga hapon sa press conference ang ipatigayon sa DILG Secretary. Iyagin na siling nga ang natukiban nga warehouse nga may unod nga mga peke nga mga sigarilyo may kaangtanan sa nadiskubrihan man nga operasyon sang illegal nga online sabong sa Talisay City sa Negros Occidental. Isa ka pulis karon ang ginausisa nga may ukon protektor sang amo nga mga illegal nga aktibidad. Gikumpirma ni DILG Secretary Juanito Victor Remulla ang ilan natukiban nga isa ka illegal nga cockfighting port sa Talisay City kag ini ang konektado man sa isa ka factory sa mga peke nga sigarilyo sa Bago City. So kay Remulla, masobra sa 740 million pesos ang balor sa mga illegal nga sigarilyo kag raw materials sa amo nga factory nga ilangan na diskubrihan. Iniiyang inhampal sa isa ka press conference sinigid lamang nga hapon sa Barangay Kalumanggan sa Bago City. Base sa ilang nga investigasyon, posible nga ang nagarenta sang factory kag sang illegal cockfighting sa Talisay isa lamang ka Chinese national. Dugang pa niya, kung hindi man isa ka tao, posible related o kung may relasyon sila. Masobra sa 200 million pesos kabalor sa mga peke nga sigarilyo ang ginaproduce sang amo nga factory. Wala man sa mga passport kag legal documents ang napulo tanan ka mga Chinese national nga nadakpan sa amo nga warehouse sa Bago City. Wala man sang ukon may 15 naman ka mga Filipino workers nga na-rescue ang PNP sa amo nga factory kag isa sa ila ang isa ka menor de edad. Magapasaka ang PNP sang kaso nga human trafficking batok sa mga Chinese national. Samtang may 30 ka mga tawo sa Talisay City ang nadakop sa pag-raid sa isa ka cockfighting port sa Barangay Concepcion sa Talisay City kag isa sa ilang menor de edad. Ibulbado ang amo nga bulangan sa online sabong sulod sa kay Remulla. Ginausisa karon sa PNP ang impormasyon nga isa ka pulis ang protektor sang sini nga mga illegal nga aktibidad. Active police major. He is now in central custody. He is being processed at nilalabas namin ang pangalan niya in due time. Pero active police major siya. Bacolod City. Sa number 3, isa ka mangungumang patay sa pagpaniro sa Sipalay City. NPA, ginako ang krimen. Dead on arrival sa ospital ang mangunguma matapos gintiro sa makapila ka beses sa guwa sang iyang balay sa sitio Abu, Barangay Mandukahok sa Sipalay City, Miyerkules sang gabi. Nakaangkon sang madamo nga igo sang bala si alias Conrad, 52 anyos, nga taga Barangay Mandukahok. Nagwa sa investigasyon sang PNP nga ginpalapitan sang armado nga lalaki ang biktima kagintiro. Ang pagpatay kay alias Conrad, ginako sang Armando Sumayang Junior Command sang New People's Army. Sunod sa NPA, ang biktima nga ilaging kilala kay alias Gamay, ang ginaligar makapila ka beses nga naghimulo sa iyako galingon nga anak sa sulod sang 8 ka tuig. Halin sang 12 anyos pa lang ang babae tubtob subong nga 2026 kung sa diin nagaedad na siya sang 20 anyos kag may banana. Sa number 2, isa na naman ka-NPA ang napatay sa isa ka-encounter nga nagluntad sa Canlaon City sa Negros Oriental. Nagresulta sa kamatayon sang isa ka ginaligar katapos ang NPA ang sunod-sunod nga engkwentruhanay sa katapos ang 62nd Infantry Battalion sang Philippine Army kag New People's Army sa pila ka barangay sa Canlaon City sa Negros Oriental, Martes kag Huwebes nga adlaw. Gikumpirma sang Army nga may isa ka patay sa bahin sang NPA sa bayluhan isang lupok sa sitio Gibawan, Barangay Bukalan sang Huwebes nga adlaw. Ginkilala ang napatay nga si alias Joe Marie kag may nakuha man sa lugar nga isa ka M16 rifle kag mga bala. Una nga nakaenkwentruhanay ang mga rebelde kag
puwersa sa militar sa barangay Binalbagan sa Canlaon City sang Martes nga adlaw. Nagapabilin ang puwersa sang army sa karon sa among lugar kag padayon nga ginalagas ang kaupdanan sang napatay nga rebelde. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Isa ka maid-id nga investigasyon angot sa natabo nga encounter sa Toboso kaging kamatay sa 19 ka mga persona ang ginapanawagan karon sa pila ka mga grupo. Samtang gikumpirmar naman sang NTF-ELCAC nga isa ka Filipino-American ang napatay sa amo nga encounter. May report si Barbara Mijares. Nabinigin sa mga strike si RJ. So paano nga pasibangda ni armado si RJ? Hindi katapos ang New People's Army kag hindi man armado si RJ Nicole Ledesma nga editor kag writer sang paghimutad Negros Island Alternative Media nga napatay sa encounter. Nagahibi si Berlita Antes, spokesperson sang Bayan Negros sa natabo kay Ledesma. Nga suno sa iya, isa sa mga nagabulig sa ila sa ilang mga video, social media requirements kag iban pa angot sa ila nga ginapakigbato. Ginsiling naman ni Avon ang National Coordinator sang Alter Media kag kaupod ni RJ. May istorya nga ginaobra si RJ angot sa epekto sang renewable energy sa Negros. Hindi na dapat pagpamangkuton pa kung nga ayad to sa area sang Toboso si RJ. Bangod ini ang kabahin sang iya nga trabaho bilang writer. Hindi itanong kung bakit siya nandun kasi trabaho niya po yun, di ba? Trabaho po nating lahat na magpunta doon kung nasan ang mga issue ng mamamayan. So kaya nung nabalitaan niya siguro yung mga posibleng itatayo, proposal ng mga proyekto o ano pa yung sitwasyon ng mga magsasaka sa Northern Negros, baka naghanap siya ng paraan para makapag-verify. Pero hindi na natin matanong si RJ kasi pinantay niyo po siya. Ang Commission on Human Rights kag iban pagid nga ahensya sa gobyerno ang ila ginapanawagan nga magpangusisa. Hindi lamang sa kaso ni RJ kundi sa iban pagid nga sibilyan nga nagkalamatay sa engkwentro sang Abril 19. Pang mayuon sa liwat, ginapundi na ang pagpatay kay RJ kagapanawagan sa massive investigation sa CHR kag sa gobyerno mismo para matukoy naton ang matuod-tuod nga paghitabo sa dito sa mismo sa counter site kung bala kay makita naton hindi malipod ang picture eh. Nagapanindugan ng militar nga isa ka legitimate armed encounter ang natabo. May 24 gani ka mga armas nga na-recover. Ang mga na-neutralize nga persona kabahin sang armado nga grupo nga may kahilabtanan sa pagbayluhanay sang lupok sa tropas sang militar. Dugang pa nila, nagsunod sila sa international humanitarian law. Sa piha kabahin, ang National Task Force to End Local Communist Armed Conflict ang nagakabalaka kag nagakasubo kag nagapalabot man sang pagpakigunong sini sa pamilya sang ginreport PhilAm nga isa sa mga napatay sa engkwentro. Suno sa NTF-ELCAC, ginapatigayon pa man ang verification. Sa ilang nga inisyal nga impormasyon ang natungdan, isa ka 40 anyos nga gikan sa California kag ginreport may kangtanan sa Nakbayan, USA. Bagay nga gina-verify pa man. Kung matuod ini suno kay Undersecretary Ernesto Torres Jr., ang Executive Director sang NTF-ELCAC, nagatuga ini sang seryoso nga mga palamangkutanon. Ang presensya sa mga foreign national makatulublag. Hindi mabaliwala nga ang recruitment kag ideological influence ang naglapad na. Nagapabilin suno sa kay Torres ang ilang katungdanan, ang pagpangapin sa komunidad kag ang pagpatuman sa rule of law kag pag-safeguard sang kabuhi labi na sa mga pamatanon. Barbara Mijares, Digicast Negros. Kagyari naman ang pangpabalo na hinamon sa inyo nga pang-good vibes sa nga weekend. Kainit sang panahon, kapaang. Kanami na lang magtusmaw sa mabugnaw nga tubig, nga may mabugnaw nga klima. Pero syempre dapat manamig man ang view. Ato naman katuan ng isa ka resort nga may hindi lamang isa,
Di lamang duha, kundi may 3 ka mga swimming pool. Samtang nag-swimming ka diri, sanang makitaan ang katahom sang kabukiran sa palibot. Update nyo kung buwas, inikaduan ta sa tripping roaming at 8 a.m. Shoutout anay sa aton nga live viewers subong hapon si George Garcia. Shoutout Hilis Inayawan watching taga Inayawan sa Kawayan siguro nino ang hinayawan. Si Franklin Panagiton. Uy, nadula si Franklin, natumukan ko iyang si good afternoon Digicast Negros X. Shout out lang sa mga security kay Mr. Joven Johnson Servidad sa Daika Homes, Barangay Kabog, always watching from Barangay Nato sa La Castellana. Maayong hapon sa inyo da, maayong nakabantay sa aton ang mga amigo nga secure. Si Ma'am Gloria Bantigay, good afternoon Digicast kag Sir Roming Sobaldo watching from Pulupandan. Happy weekend everyone. Si Jessery Garucha Hivero, maayong hapon kay Digicast Sir Roming Sobaldo. God bless everyone. Please shout out sa mga campers nga puro lapyo. Salamat gid. Si Mirna Garrido Clavel, good evening Digicast NIR and Sir Roming watching from Payao, Binal, Bagan. Si may pahapol si Erwin Ilaya, hindi pinatay kundi namatay sa legitimate armed encounter si Lidesma. Yeah, actually sir ginatan-out ng duha ka sides no, may mga claims but at the end sa investigation balaan ta gina kon dienda. Si Romel Mahilom Galio, maayong hapon Digicast Negros. Kagabuya itong top 10 ng mga balita sa Negros Island Region, subong adlaw. Tubtob sa Lunes, ako si Romeo Subaldo, maayong hapon.